Mga kapuso, matapos ang pagpatay sa isa ka ido sa Bilison, Antique, isa pagid ka ido nga ginapatihan ginlabo kaginliswan sang ininit na sapuan man nga patay sa Banwa sang San Jose, Antique. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Matapos nga nag-viral sa social media ang pagpatay sa Siberian Husky nga sinami sa Bilison, Antique, isa pagid ka ido ang nasapuan patay sa Barangay Funda Dalipe sa Banwa naman sang San Jose, kaiping lang nga Banwa sang Bilison. Domingo sang aga sa natalupangdan sang pamilya Veracruz nga nadulang ila ido nga si Pogi nga mixed dachshund askal, 100 metros sang antad halin sa balay sang Tag-iya. Nakitaan kahapon nga wala na sang kabuhi kag nagapanimaho na si Pogi. Nagpakigangot man ang pamilya sa isa ka animal welfare advocate, ginapatihan nga si Pogi ang ginlabo kag ginliswan sang ininit bangod na lapnos ang panit sinisalawas. Si Pogi siguro may nadakgan nga may init nga sa neighborhood nila, nag-try nga makagwa. And then amuna ang nasapitan niya nga siya ginlampusan kag ginpatay. So gasakit gid ang daghan ka owner. Dugang pa sang animal welfare advocate, madamo na sang unreported nga animal cruelty nga nagakatabo sa probinsya. Damo-damo, kung hindi lang gid nga ginatos sililibo nga mga animal cruelty ang gatarabo diri sa Antique tungod sa mga nag-aaragwa nga maayam nga ginapost man nila, ginapangita man nila, pero amo na gani ginahalitan sa mga neighborhood kapag sino man da nga waay gid si pagpalangga sa mga ido. Dako nga bulig kuntani kung ipakapon ang mga ido agud malikawan ang pagdamo kag paglagaw sang kasapatan. Ginahinyo naman sang animal welfare advocate sa mga Tag-iya sang ido nga ipalabot sa kapulisan ang insidente para maimbestigaran. Samtang aminado naman ang Bilison Police nga nabudlayan sila sa pagkilala sa mga sospetsado sa pagpatay kay Nami sa Barangay Sinaha, Bilison. Inibangod wala sang mabakod nga ebidensya o kun wala sang matindog nga testigo nga makatudlo sa nagpatay sa ido. Wala po silang maipresent sa atin. So kami, sa PNP, hindi po kami pwede mag-file ng case. So, mere allegations lang po. Kailangan po namin kahit ng circumstantial or corroborating evidence. Mismo ang Philippine Animal Welfare Society ang magapasaka sang kaso sa mga sospek agud mahatagan sa ustisya ang kamatayon ni Nami. Ginaganyat naman sa otoridad ang publiko nga hindi magkahadlok sa pag-report in kaso na halita ng ila kasapatan. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.